Hello and welcome again sa aton nga paghinunanon diri sa kahanginan via Facebook or YouTube kag about sa aton nga istoryahan sa aton nga kalibutan kag sa pulong sang Dios. Sa malipayon nga pagpamati sa inyo tanan kon kamo nagapamati subong kundi mga bahin sang aton nga pungsod o kung sa aton probinsya, welcome gid sa inyo tanan. Ti sa subong ang ato nga pag-istoryahan amo ang ginatawag nga power. Sa sosyedad, hindi na mahimo nga wala sang power struggle, no? Kag sa bagay, masiling naton gani nga halin pa sa panahon ni Kristo mismo, there is already a power struggle. Remember ang nanay ni Juan kag ni Santiago nga mga anak ni Zebedeo napalapit sa kay Kristo kanang siling nga Ginoo, kung magabot ka na sa imong ginharian o kung manghinhari ka na, pwede nga ang akon nga mga duha ka bata nga ini, no? Hibutan mo isa sa imo tuo, hibutan mo sa isa sa wala. Ambot sa silingon nga you will make them the prime minister because that is the right hand of the king. And then the other one is the minister of the palace, no? That's on the left. So yung prime minister amo dumala sa external affairs, sa political powers. Kag ang minister of the palace or the chamber amo naman na ang naga-manage sang court, no? Sang internal affairs sang hari. So basically, ang ginapangayo sang Iloy ni Juan kag ni Santiago nga ining duha ka bata himuon nga sila ang pinakagamhanan sa ginharian ni Hesukristo nga sa at that time ginapatihan nila nga it's just like any other kind of kingdom, no? Nga palasyo, may army, may hari kag may mga nobles kag mga ministro nga nagadumala sang ginharian. Pero kay balo kita nga, of course, no, si Jesus has tried to reverse or rather change the human perspective sang gahom. Pero that problem about the struggle for power has plagued the church for millennia. Wala to nadula Kag bisan sa subong sige gihapon ina siya, no? So just like any other institutions, the question of power would always be a predominant or a pestering question. Kag amo na gani, no, sa bagay, may mga lain-lain nga pagtan-aw, kag lain-lain nga perspective sa isa ka bagay, kag different opinions can also lead to factions. Hindi man ninigar sa inyo nga ano tawag sini nga Panginoino nga nagasipak-sipak kis agani nga sa simbahan, no, sa Katoliko. Kay tungod nga ang mga leaders will not agree on certain perspectives, certain goals or objectives or methods. And so what they do is they separate ways. Ang kagamon na ang isa ka organisasyon, isa ka movement separate, no? Pero isa man lang natani sa una pero kada isa sa ila man nila may ara man niya nga agenda. Anyway, it can be positive or negative. Positive in the sense nga importante nga ara ka lang gyapon within the ambit or within the Catholic Church. Ang problema lang sa inyo nga pagsipak nagwa kayo mo sa Katoliko. Kaya kung tanawon mo, no, in the church, we multiply by division in some sense. Hindi ba? We multiply by division. For example, isabi ka organisasyon, nagsipak sila, naging mo sila 2, 3, or 4. Instead ng isa lang ka organisasyon, nag-4 na or nag-3 na. And then, on their own, they can exercise their own charism,
they can recruit more members, no, and so on and so forth. So what we have now is multiplication by division, which is very good also. Kaya nga, ako magina, no? Pero the only thing is, nga, bisa nag-divide ka mo, ka nag-sipak-sipak na, hindi lang kamuya maghalin sa simbahan. Kag even not only movements, even religious organizations or congregations. Like for example, tignan nyo, ang Franciscans. Ang Franciscans hindi na isa. Meron nga Franciscans lang. Meron the original I think is the Order of the Franciscan Minors, no? So so that's the first. But they have also the conventual, the Capuchin. They also Franciscan. May isa pa. I forgot the other one. So you see within the charism of a particular founder, damo sang nga congregation. And example, for example, the Augustinians. Mayara iya nga Augustinians, mayara man niya Recollect. And then within that Augustine Order of St. Augustine, for example, OSA, then naay na siya, damo na siya nga kwan nga congregations. Just an example, no, kay limited mo lang ako nga knowledge about congregations. Ang OSA sa mga madre, no? For example, the Order of Our Lady of Consolation. Originally it was founded as one congregation, pero no part, way back in the several years ago, I think in the 90s or 80s, I'm not sure anymore, nagsipak ang missionaries, no? Kag ang mga madre nga nagbibilin sa ilang apostolate sa eskwelahan. So, you can see there, it started as one, and it divides. Pero, as we see it, and as I said already, it is not bad. Kaya nga, it is multiplication by division. Okay, let's go back to the main topic. This was just a corollary man lang to ya. Labay lang to ya. Labay sa labay lang to ya. Now, let's go back. Ang ako ginahambal, kagina, nga halip pa sa una, inang power struggle. Sa pagkabalo sa mga apostoles, nga ang nanay ni Santiago, kag ni Juan, nagpalapit kay Jesus and ask for a certain positions when the Lord will come to His kingdom, na ang aking mga apostoles, di ba la? Ay naano niya. So siguro, nga nangaking sila. Precisely because they also have their ambitions. Hipos lang, no? Hipos lang sila. Pero may ambition man sila. Naunahan na siniyaw. Naunahan na sini sa dalaga, no? Sa agaway kapwisto. Anyway, amo na. Tungkol si Jesus has to intervene. Kag, this is the way Jesus sees the power. What is power in the church or in Christianity. Para sa iya, He came to serve and not to be served. And so those who will follow Him, those who wants to be great, must be the least. Sa iyo ron, kung gusto mo nga ikaw mangin ara sa tungada, ikaw mangin leader da, ikaw maserbisyo ka tudo. Hindi nga mamandar ka, no? Amo na problema sa bong, no, kay iban sa aton, kadamo sang ila man nga mga Panginoino, sang kwan, and they tried to look into that as a power struggle in some sense. Instead of complementary, daw power struggle, yeah, or trying to be, amo na lang ang haba ko, no? For me, amo na lang ni St. Paul, ang kada isa sa ato may aras ang role. Ang tiil-tiil na iya. Pero po sila nga aras sa tiil siya, mas taas ang ulo sa iya. Hindi Kaya kung wala ka na tiil, ano man ang ulo? Maligid-ligid lang siya. No? Pero kung ang tiil, masiling nga ako maulo, sadya. Sa ron, in the body of Christ, no? Each one has his own role. If the other one usurps the role of the other, it would create chaos. And you see, even back then, at the time of St. Paul, ara na ang agaway pwesto bala? Or, hindi ba kabalo magpwesto kung diin siya? For example, amo na, kung laiko ka. Kung naordinahan ka, and you have different roles in the body of Christ.
Ang problema mag-isa, no, kay ang pari or madre or mga religious, for example, mga brothers, would, well, tamaan man ka poderoso bibutanta. Pwede man na siya. Kung anong sugo sang hari, hindi mabali. Kung anong sugo sang pari, sugo sang hari. Oh, well, that has become a culture which is not good. But on the other hand, no, on the other hand, and this is also sad, kung ang laiko naman pagustuhan mo, sila mamari. Nasugoon na lang pare, mo na lang pare sa lugoon, or kisa bala pa itaan sang sala na lang. O kanong sala ni father da iso ni konon nan i-blow up kag i-konon. So it's instead of working together, do may ara balay unspoken kisa or tension. Ay, nga di klaro niya kun ordained ministry kun royal priesthood ministry of the royal priesthood is also the priesthood of the faithful. Hindi pwede nga mag sinumbalianay na dara. Hindi pwede na nga masiling nga magsinapawanay na dara. Kung ang laiko do siya ang pari, kang ang pari edo mo yang sulugoon lang. At hindi man ay sakto. On the other hand, ang pari hindi man niya hari. He is a father, he's a shepherd, and he has to be the least. No? If he wants to be the leader, he has to be the servant of all. Amo na bala no? Kuha nga sa mga parokya or yeah, kasi yung parokya is very fluid sometimes ang structures, no? So makita mo yung may mga iba na dayon, mga isa-duha na dayon nga kasabad bala, no? Gusto ya nga sila yaman niya ang madumala kag sila ya maghari madra. Ngaki sila kun ang pare ang hari, pero sila gusto mo maghari. So power is something that is well, important. Kasi sometimes the shifting, no, may mga shift man ang power. Kaya even those who are in power would like to shift power. Ano ba sa lingon? For example, hindi nga sector based ang or hindi nga bahin sa komunidad o sa sosyedad, daw threatened ang ara sa poder. Gina shift man. Take note that it's really a difficult question. Kung isa na siya kabagay nga, even until now, sa simbahan buta nato, no, has not resolved 2,000 years na of existence ng atong simbahan, but the question of putting who will sit on the left or the right of Jesus has been a perennial and pestering question. As tasubong in so many forms. No? That's why may ara pa sip-sip, may nagapalapit na ano pa kadamo lang, pero Jesus would always remind us to go back to the reality of what we are all to be. So Saint Paul tells us that we are parts of the body, and each part should do its own particular role, because if one part of the body will no longer function or will function differently from what it is supposed to be, then there's going to be chaos. Tiyaw man sa syudad, sa simbahan, no? We have to take our role accordingly and perform accordingly. And kadua, power in the church or in the Christian world in general is not about who is there on top, but it is about servanthood. The more you are powerful, the more pagngatan mo ubra mo. Hindi bala mo na? Amo ginaya tapat yan. Kung dako imo nga, for example, dako imo parokya, dako man ang imo nga ulubrahon. Kaya ra ka sa babaw mo. Kung gamay mo parokya, tijuta mo parang imo nga ulubrahon ano man. Hindi nga ang gamay pa parokya, mas dako pa obra sa dako parokya. O kung ang mga ara sa dalo, mas dako pa obra sa babaw. Hindi na pwede, because the more you are in a position of influence and power, the more you are supposed to be of service to the more people. Kaya kuha na siya daw ara ka sa babaw, ara ka sa posisyon, kaya mas damong imo nga tao nga alagaran, ka may kapasidad ikaw sa pag-alaga sa mas madamo nga tao. Ti kung gamay ka lang daya, ti gamay man ang mga tao nga alagaran mo and as I said, we do it according to what God give us in terms of charism or in terms of grace. No? So hindi man pwede nga
Bisang wala kay biyaya kwan. Ang problema gina kung politika lang no, nga it's not by merit bala, no, but by politics. Again, politics and power are really two dynamic forces in society and in the church also. Okay, so siguro darang kita anay sa papamalandong naton sa sosyedad naton kag sa simbahan kag sa mga nagakaratabo sa aton nga palibot. Ti kabay pa nga i-share nyo man ining video kung ini or ang ining podcast. Although this is still in the video form kay sa YouTube ni man gyapon mabatian ini kag sa Facebook. Please share and please subscribe. It would help a lot. I am really looking forward to reach 1,000 subscribers pero halos na pa ako makalabot. Ay nako Diyos ko. Sige lang, no? Kay siguro nga of course the more people that we can reach and influence in terms of our teachings or sharing reflections and insights, the better. So hopefully you can subscribe for those who have not yet, and share this video and like this video. Thank you very much and have a blessed week.